Mayor Janet Treñas ginpasalamatan ang mga Ilonggo bangod sang multi-awarded nga tuig 2022. Madamong sang dapat ipabugal ang mga Ilonggo subong nga 2022. Suno kay Mayor Janet Treñas, puno sa kadalagan ng tuig 2022, ilabi na sa Iloilo City Government kag mga Ilonggo. Para sa alkalde, ang mga pasidungog nga nabaton sang syudad ang kadungganan sa mga Ilonggo bangod sa kooperasyon kag suporta sa mga programa nga ginapatuman. Ang handom sang una nga mangin livable, progressive, sustainable kag resilient city ang karon amat-amat nga natuman bangod man sang pagkilala sang public kag private sector. Pila sa mga national awards nga nabaton sang Iloilo City subong nga tuig amo ang Seal of Good Local Governance gikan sa Department of Interior and Local Government. Ini ang balasihan para sa isa ka LGU kung para mahambal nga epektibo ang isa ka lokal nga pamunuan. Nakuha man sang syudad ang Galing Pook Awards for Bike Culture. Sa sunod lang sa pila ka tuig, natigayon nga mapasanyog nga paggamit sang bike sa syudad sang Iloilo bilang alternatibo nga transportasyon. Ini ang nagdulot sang positibong epekto sa ekonomiya sang syudad, lakip na sa ikayong lawas sang mga pumuluyo. Magluwas diri, nakuha man sang Iloilo City ang Bike Lanes Award, Most Improved and Government Efficiency Highly Urbanized City, kag Gawad Kalasag Seal of Excellence for Disaster Risk Reduction and Management. Bilang pasalamat, ginbalik naman ni Mayor Treñas ang pasidungog sa mga matutom nga opisyal kag empleyado sang Iloilo City Government, kaupod sang suporta gikan sa nagkalain-lain nga mga stakeholders. Dako man ang paghatag sa importansya sang alkalde sa mabakod nga public-private partnership nga nakabulig sa syudad para mangin mainuswagon. Sa palaabuton nga 2023, nagalaw mga may sang syudad nga magapadayon ang aktibo nga pagbulig sang tanan nga sektor para mapabilin ang mga best practices sang Iloilo City Government para sa progreso sang tanan. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.